Sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran sa karon ka sa gihapon, sa tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sang himaya, amo ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imungalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunuol wason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras nga amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran sa karon ka sa gihapon sa tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalhan tanan mga kalag sa langit, labi na gidyad may dako kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sang himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iluy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iluy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iluy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iluy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iluy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iluy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iluy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iluy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iluy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iluy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran tawaran amon mga sala nga tanan,
luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dalhang tanan mga kalag sa langit, labi na gidyat may dako nga kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sang himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa kay Maria Santissima kag sa mga apostoles. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili ba kami padaog sa mapanulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaon. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran sa karon ka sa gihapon, sa tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalhan tanan mga kalag sa langit, labi ng gidyadtong may dako ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sang himaya,
amo ang mahimayaon nga pagdala kay Maria Santissima sa langit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon na imong ginharian, matuman na imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, hagpatawaron mo kami sang mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran amon mga sala nga tanan, luwas na kami sa kalayos sang impyerno, dalan tanan ng mga kalag sa langit. Dami nagidyan kung madako nga kinahanglan sa iyong kaluluwa. Ang ikalima nga misteryo sang himaya, amo ang pagkorona kay Maria Santissima nga reyna sang tanan nga mga angheles kag santos. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan si kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sila ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran sa karon ka sa gihapon, sa tuig kag sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O O Jesus ko, patawarang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, lalang tanan nga makalag sa langit, labi na gidyadtong may dako nga kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kag ginalaom man namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, mga pinubol nga mga anak ni Eva. Nagapanakhol kami, nagabako, nagapanangis sa siningguta nga luhaan. Tala magalampo namon, ilingig mo sa amon, yan ang imong mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga sang santos sang tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklugon, o matamis ulay nga Maria. Iloy nga santos sang Dios, igampo mo kami. Nagud mangintakos kami pumatagan sa pinakda ni Jesucristo nga amon Ginoo, kabay pa.
Litania kay Maria Santissima. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Kristo, maluoy ka sa amon. O Kristo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa amon. O Kristo, dungga kami. O Kristo, dungga kami. O Kristo, pamatii kami. O Kristo, pamati kami. O Diyos nga amon amay, o Diyos nga amay sa kalangitan, Maluoy ka sa amon. o Diyos nga anak nga manunubos sang kalibutan, Maluoy ka sa amon. o Diyos nga Espiritu Santo, Maluoy ka sa amon. o Santissima Trinidad nga isa lamang ka Diyos, Maluoy ka sa amon. Santa Maria, Igampo mo kami. Santos nga Iloy sang Diyos, Igampo mo kami. Iloy ni Kristo, Igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos nun, Igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, Igampo mo kami. Iloy nga labing putli, Igampo mo kami. Iloy nga birhen, Igampo mo kami. Iloy nga dili masaway, Igampo mo kami. Iloy nga mahigugmaon, Igampo mo kami. Iloy nga makatilingala, Igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, Igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, Igampo mo kami. Iloy sang mamamawi, Igampo mo kami. Birhen nga labing butanan, Igampo mo kami. Birhen nga talahuron, Igampo mo kami. Birhen nga takos bansagon, Igampo mo kami. Birhen nga gamhanan, Igampo mo kami. Birhen nga mahinuklugon, Igampo mo kami. Birhen nga salaligan, Igampo mo kami. salamin sang katarungan, Igampo mo kami. lingkuran sang kaalam, Igampo mo kami. kabangdanan sang amon kalipay, Igampo mo kami. suludlan nga espirituhanon, Igampo mo kami. suludlan nga kadungganan sang debosyon, Igampo mo kami. rosa nga maamyon, Igampo mo kami. tore ni David, Igampo mo kami. tore nga tiposo, Igampo mo kami. balay nga bulawan, Igampo mo kami. arka sang kaligunan, Igampo mo kami. ganhaan sang langit, Igampo mo kami. bituon sang kabugwason, Igampo mo kami. kaayo sang mga masakit, Igampo mo kami. dalangpan sang mga makasasala, Igampo mo kami. manuglipay sang mga nalisdan, Igampo mo kami. mananabang sang mga Kristiyanos, Igampo mo kami. hari sang mga angheles, Igampo mo kami. hari sang mga patriarkas, Igampo mo kami. hari sang mga profetas, Igampo mo kami. hari sang mga apostoles, Igampo mo kami. hari sang mga martires, Igampo mo kami. hari sang mga kompesores, Igampo mo kami. hari sang mga berhenes, Igampo mo kami. hari sang mga santos nga tanan, Igampo mo kami. hari nga ipanamkon nga wala paghilabti sang sala nga panublion, Igampo mo kami. hari nga gindalas sa langit, Igampo mo kami. hari sang santos nga tuod nga rosaryo, Igampo mo kami. hari sang paghidait, Igampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan, Dili mo kami pagsilutan, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagakuha sang mga sala sa kalibutan, Pamatii kami, O Ginoo. Kordero sang Dios nga nagakuha sang mga sala sa kalibutan, Maluoy ka sa amon. pangamuyo. O Dios, tungod sang kinabuhi kasakit kag kamatayon, kag pagkabanhaw sang imubugto nga anak, ginago mo para sa amon ang dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon, nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang santos nga rosaryo ni Maria, Santa Maria Birhen, nga amon masunod ang iya ginatlo, kag mabaton ang iya ginapanakga, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, kabay pa. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi sa aton tanan. Ngayong gabi.